Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, biyahe sang Fastcraft Bacolod Iloilo vice versa, magabalik pa sa Hunyo 15. Dua ka mga hotel sa Bacolod nagsira temporaryo bungod sa epekto sa COVID-19. Sa balita nasyonal, pagpanagtag sang SAP nagapadayon sa piyak nga mag-expire na ang Bayanihan Act. Commission on Higher Education nagpahayag nga tuition kag iban pa nga balayran magataas sa pribado nga eskwelahan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Hunyo 9, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang isang Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. Detalya na sa mga balita lokal. Ginkonpormar ni Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Johnson Benamin nga mayara na sang biyahe ang Fastcraft
sa rota nga Bacolod, Iloilo, vice versa umpisa Hunyo 15 apang ginaklaro nga panugutan lamang ang mga locally stranded individuals o LSIs kag mga authorized persons outside residence. Suno kay Benamin, resulta sa pagsapol ng patagaan kaupod sa mga lokal ng opisyal sang Bacolod, operator sang Fastcraft, kag iban pa nga mga concerned agencies. Doon pa ni Benamin nga kinanglan sa mga LSIs nga mag-secure sa mga dokumento halin sa barangay kung diin sila na stranded, tungod inina ang mag-consolidate antes man makakuha sang travel authority kag medical certificate. Para naman sa mga authorized persons outside residence, hindi na pag-i-require ang consent travel authority. Sa baylo, dalon lamang ang company ID nga nagapamatuod, nga nagatrabaho ini sila sa Iloilo, apang nag-istar sa siyudad sa Bacolod, subong man sa mga taga Iloilo nga nagatabok pa Bacolod para sa ilang nga trabaho. Then ang pwede lang sir makasakay amo ni aton niya LSI, ang aton niya authorized persons outside residence. So meaning ang aton bala nga mga unnecessary trips ay hindi pa ginaya pwede. Si Commander o Philippine Coast Guard Commander Johnson Benamin. Temporaryo nga nagsira ang Planta Hotel and Residences kag Business Inn sa siyudad sa Bacolod bangod sa COVID-19. Nagpahamtang ang management sa duha ka hotel sa ila pasilidad sang notisya nga temporaryo sila nga nagasira. Ginpalayag ni City Administrator M. Ang wala pa nakabato ng siyudad sa impormasyon angot sini. Pero suno kay Ang ini ang magresulta sa pagkadula sang trabaho sang pila ka Bacolod nun kag madulaan man sang revenue ang siyudad o kung maapektuhan ang ekonomiya sang siyudad. Suno kay Ang ginalantaw sa negosyante nga kung mapierde ang ilang operasyon, sila ang mag-suspend sa ilang negosyo, ma-downsize o kung mag-retrench o kung mang-iban sa empleyado. Suno pa sa City Administrator, ang syudad ang nagpadala na sa sang komunikasyon sa tanan nga hotel sa syudad angot sa pangabay nga pag-usar sang ila pasilidad nga himuon nga quarantine facilities para sa mga returning OFWs. Nagapati naman si punong barangay Tesardo Tejada sang barangay Tuoy, siyudad sa Himamaylan, nga pamulitika kag ginmaniobra ang pila ka dokumento nga ginasaad sa ginpasaka nga reklamo batok sa iya nga barangay health workers kag daycare workers may kang tanan sa pagpanagtag sang cash aid sa idalom sa social amelioration program sang gobyerno. Sa interview sa Aksyon Radio, gininsister ni Tejada nga ginhimo nga taytay ang iyang mga personnel agon nga malakip siya sa kaso bilang amo ang may overall supervision sa mga dokumento nga ginapasa may angot sa SAP distribution. Suno pa kay Tejada, may temprano pa nga nagapamulitika rason kung nga natabo ang pagpasaka sang kaso. Ginklaro man ni Tejada nga matuod nga wala nalakip sa cash aid ang mga tagreklamo tungod na diskubre sang personnel sang Department of Social Welfare and Development nga sila ang mayara sang pamilya nga nagatrabaho abroad. May pulis kang naka-avail sang dolly assistance nga pila lamang sa ginabasiya na good kakason sa ayuda. Antes si Tejada kag pila sa iyang mga personnel ang ginpasakaan sang kaso sang Criminal Investigation and Detection Group may kang tanan sa korupsyon sa paghatag sang ayuda. Sa dugang nga balita lokal, ginalantaw sa Bacolod City Police Office ang posibilidad nga may angot sa drug campaign ng pag-ambush kay Police Staff Sergeant Miguel Perez nga nadestino sa legal office ng Negros Occidental Provincial Police Office. Si Perez ang ginambush sang wala pa makilala nga persona Domingo sang aga sa Sofia Gonzaga Avenue, Camilot, Barangay Estefania, siyudad sang Bacolod, sakay sa iya Toyota Wigo. Sa Mayo nga palad, si Perez ang nakaagom sa minor nga kapilasan kag padaan ginabulong sa hospital. Suno kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas, si Perez ang sadto na destino sa Camp Crame bilang anti-drug operatives. Suno kay Binyas, planado ang natabo nga pag-ambush kay Perez gamit ang M16 Armalite rifle kag 9mm basiman sa basiyo kag bala nga na-recover. Bagod sini, ginapahalong ni Binyas ang iya kapulisan labi na nga destino sa drug operations. Sa karon nagabinuligay ang NOCPO kag BCPO sa investigasyon sa pag-ambush kay Perez. Ang isa sa mga anggulo natin nga ginatanaw subong ang trabaho niya as police officer kay I understand the former pa na siya operatiba sa illegal drug unit sa pamasa company. So posible pa may mga nalapakan sa sir, no? May mga posibilidad yet, that is why ginatanaw natin sa ating investigador. Kabahin sa payag ni BCPO Director Colonel Henry Binyas.
Sa mga duga pa naton nga mga balita lokal, mabaskog nga ginapamatukan sang bagong alyansang makabayan o Bayan Negros ang anti-terror bill. Sa piyak nga pirma na gidlamang ni Presidente Rodrigo Duterte ang kinahanglan agud ini ang mga isa na kalayi. Nagapanindugan si Bayan Negros Deputy Secretary General Erinio Longinos nga dako nga halit ang mahatag sang hagna para kon sang sining layi para sa pumuluyo ilabi na sa isyu sang tawhanon nga kinamatarong. Nagaparawagan man si Longino sa pumuluyo nga updan sila agud pamatukan ang anti-terror bill. Ginbawian sang kabuhi ang isa ka trabahante sa uma matapos ginluthang sa Puroklaon, Barangay Colonia Divina, Syudad sang Sagay, kahapon alas 12:30 sang udto. Ang biktima ang ginkilala kay Rowen Quizon, 38 anyos. Nagapuyo sa mga lugar, samtang suspect ang ginkilala naman kay Arnel Fuentes, 39 anyos. Nagapuyo naman sa Purok Malipayon, Barangay Baviera sa amuman nga syudad. Sa pagpangusisa sang Sagay PNP sa pagpanguna ni Police Major Albert C., ang biktima nagpamangkot kung sa diin nga bahin sang lote ang yatrabahoon o kon i-cultivate. Ang suspect nga may dala nga armas nangakig kagilayon ginluthang si Quizon. Si Quizon ang kaangkon sang igo sa hawak kaginingagaw pa nga madala sa hospital apang gindeklarar nga patay. Tigay ng dakpa ng suspect kag padan pa investigasyon sang kapulisan angot sa among nga krimen. Patay naman ang isa ka 50 anyos nga tindera sa Tiangge matapos ginbuno sang manugbakal sa Hacienda Vista 1, Barangay Matabang, Syudad Santa Lisay sa Domingo mga alas 7 ng tagna sang gabi. Ang napatay ginkilala kay Evelyn Tamayo samtang ang suspetsado ginkilala naman kay Jason Abella, 21 anyos, tanan pumuluyo sa amuman nga lugar. Sa pagpangusisa sa Santa Lisay PNP, nagabakal sang whiskey o kung ilimnon ining si Abella apang gulpi lang ini naakig kaginbuno si Tamayo sa wala may baluan nga rason. Nagaangkon sang pila sa liog ang biktima nga gintunaan sang iya suni nga kamatayon. Maluba naman ang mga kapilasan sang duha ka drivers ang iniyang nagbunggoanay ang ila duha ka motorsiklo sa National Highway sang Barangay Kaliban, Banwas sang Bursya kahapon sang aga. Ang pilason nga driver sa motorsiklo ang ginkilala kay Vandolf Magwate, 25 anyos, nagapuyo sa Barangay San Isidro, Banwas sang Tuboso. Samtang driver naman sa tricycle ang ginkilala kay Louis Relota, 29 anyos, nagapuyo naman sa Kaliban, Banwas sang Bursya. Sunod kay Police Staff Sergeant Gerson Quizon, Traffic Investigator sa Bursya PNP, nagasundanay ang duha ka salakyan nga nag-U-turn ang tricycle rason nga nabungguan sang motorsiklo. Ang duha ka mga driver ang padaan ginabulong sa hospital samtang ginahulat ang desisyon sang magtimbang nga bahin nga pamilya. Ginpasaka na kahapon sang hapon sa Police Station 6 ang kaso nga murder batok sa van driver nga nagbuno sa kahupon sini nga driver. Ang insidente natabo sa Sabado sa aga sa DPL Travel Tours Lopasayna, Barangay 31, Syudad sa Bacolod. Ginbuno ni Wilbert Luxin sang balisong si Raul Hanagat nga resulta sa kamatayon. Bago sini wala na nang makapalagyo si Luxid madasig pagresponder sa Mobile Patrol Group sa isena sang insidente. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 6, antes matabo ang insidente, una na nga nagpa-blatter si Luxin nga ini ang ginapahog nga patyon ni Hanagat nga sunod sa aligasyon may ginadala nga armas lutang. Duwa pa ni Bonilla, pagbalik ni Luxin sa terminal, liwat nga nakita niya sa Hanagat kay unahan niya buno tubtob mapatay ang biktima. Si Luxin ang nagpabilin sa custodial facility sa Police Station 6 samtang gindala na ang bangkay ni Hanagat sa siyudad sa Silay sa din ni siya ang nagapuyo. Ginserbihan sang mandamiento de aresto ang isa ka lalaki sa Barangay 2, Banwas sang Ilog. Ang suspect ang ginkilala kay Rogie Tabuena, 35 anyos, nagapuyo sa amuman nga lugar. Ang mandamiento de aresto ang ginpapanaog ni Honorable Rodney Magbanwa, presiding judge sang Regional Trial Court Branch 61 sa Cabancalan City sa kaso nga robbery. Ang korte ang nagbando kay Tabuena nga magbayad sang 100,000 pesos para sa iya temporaryo kahilwayan. Ang suspect ang preso na subong sa custodial facility sang Ilog PNP. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo, garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon,
Original ini nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit sini, ipabilin sa tubdub 3 ka minuto sa imong lawas samtang padayon ang imong nga pagkuskus. Safe bangod wala inisang chemical component. Magluwas pa diri mga kaaksyon, ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kon kaspa. Anti-pimple soap ini kag anti-skin allergy. So sa aton mga kaaksyon, maggamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, mabakal ini sa wako nga drugstore kag sa iban pa nga butika malapit sa imo. Kag sa aton balang nga mga kaaksyon, likawan naton ini mga respiratory diseases pareho sang ubo, sipon, trangkaso. Kay base ipaydalong kabla sa quarantine, mabudlay na mga ordinaryo malang ina nga ubo, sipon o trangkaso, likawan naton ina. Kaya ginarekomendar naton sa inyo para mapawakod ang aton nga immune system ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Sa pagtuon dito sa Kentucky University, napamatud-an nga immune booster ini siya. Nagapabakod sa aton nga immune system, likaw kita sa sining mga respiratory diseases. Puno ini sang vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Kagabalo bala kamo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, nakabato na niya international award dito sa Estados Unidos. Garantisado na ini ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Puno man ini sang vitamin B complex, ang vitamin ako ng B1 para ini sa aton nga nerves o kun reflexes, ang B6 para sa aton nga baga, pabakod sa aton baga, likaw kita sa ubo, kang B12 para sa maayong absorption sang sustansya halin sa pagkaon nga aton nga ginakaon. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, manggaranon sa vitamin C. Pure kag puro kag natural, organic, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwest East, Lopwest Mandalagan Country Mart, kay iban pa nga mga outlets kag mga butika malapit lang sa inyong lugar. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ang aton rekomendar para sa aton pagbato sa respiratory diseases. Pagpanagdag sang SAP, magapadayon sa piyak nga mag-expire na ang Bayanihan Act. Samtang Commission on Higher Education nagpahayag nga tuition kag iban pa nga balayran magataas sa mga pribado nga mga eskwelahan. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang akong Balitang Bayan Numero 1. Live. Nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ika-2, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ika-3, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ika-4, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ika-5, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ika-6, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ika-7, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 22, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpasiguro ang Malacanang sa publiko nga madayon ang pagpanagdag sang second tranche sang Social Amelioration Program bisan nga mag-expire ang Bayanihan Act karon nga bulan. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, sa Hunyo 25 magatapos ang Bayanihan Act kag hindi ini makaapekto sa paghatag sang ayuda sa mapigado nga mga pamilya. Ang gobyerno nasyonal ang nagdugang pa sang 5 kamilyon nga benepisyaryo kag karon gina-verify na ini sang DSWD. Lakip sa mga lugar nga makabaton sang second tranche amo ang Metro Manila, Southern Tagalog Region, Central Luzon, Magluwa sa Aurora, Pangasinan, Albay Province, Zamboanga City, Iloilo, Cebu Province, Bacolod City, kag Davao City. Nagapati ang Commission on Higher Education nga magapasaka sang tuition kay iban pa kabalayran ang mga pribado nga higher education institution sa pungsod nga napuwersa nga mag-umpisa sa academic year sa bulan sa Agosto tungod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay CHED Commissioner Aldrin Darilag, magluwas sa operational expenses ginakonsiderar man ang inisyatibo sa mga HEIs may anggot sa module development, engagement sang manunudlo kag estudyante sa learning management system, ang gasto sang institution sa flexible learning modalities, subong man ang technological infrastructures nga kinahanglanon. Malapit sa 3.5 milyones ka mga estudyante sa tertiary education sa pungsod ang apektado sa COVID-19 pandemic. Pila sa mga hangkat sang HEIs ang posible pagnubo sang magapa-enroll sa masud nga semester, revenue losses, displacement sang part-time and non-regular faculty, kag connectivity concerns. Ginatalakay na sang Malacanang ang patagyunon nga blended State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte sa bulan sang Hulyo. Ini bilang pagsunod sa mga health protocols sa batok sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, kung mayara sang blended education ang Department of Education, mayara naman sang blended SONA ang Presidente. Sa idalom sang blended education, online o kung sa internet na lamang patagyunan ng pagtudlo sa mga manunudlo, agon masiguro nga wala ginalapas ang social distancing kag makalikaw sa paglaptas ang COVID-19. Duga man ni Roque, mahimo inisundon sa Malacanang para sa patagyunan nga SONA sa kalapusan nga Lunes sa bulan sang Hulyo. Ginkumpirma naman sa Philippine Consul General sa Spain nga mayara sang 6 ka mga Pinoy nga napatay sa pungsod bangod sa COVID-19. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Philippine Consul General in Spain, Adrian Elmer Cruz, nga yara sa 82 ka Pinoy ang kabilugan nga nagpositibo sa COVID-19. 32 sa nasambit nga kadamuon ang naka-recover. Dugang pa ni Cruz nga amat-amat na nga nag-improve ang sitwasyon sa Spain. Gringanyo naman ni Cruz ang mga Pinoy sa Spain nga magpakig-angot sa ila talatapan kung nagakinahanglan sang bulig.
Naglambot na sa 36,700 ka overseas Filipino workers ang nakapauli sa pungsod. Sa laging handa public briefing, ginpahayag ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Lu Ariola nga nasambit nga kadamuon 22,000 ang mga sea-based workers. Dugang pa ni Ariola nga ginabuligan sang embahada o kung sang konsulada sa nagalain nga pungsod ang mga Pinoy nga gusto nga magpauli, documented man o kung hindi. Nagpangayo man sang pasaylo si Ariola tungod sa mahinay nga repatriation sa mga OFW tungod limitado lang ang kapasidad sa mga airport sa pungsod. Sa dugang nga balita national, ginkompirmar sang Philippine Coast Guard nga personnel nilang duha ka nadakpan nga nagangkasanay sa motorsiklo base man sa nag-viral nga picture sa social media. Sa investigasyon sa Coast Guard Internal Affairs Service, nakilalaan ang duha ka personnel nga sanday Seaman Second Class RJ Dagsil kag Seawoman Second Class Mary Joy Colyada. Ginako sang duha nga sila nakuhaan sa litrato nga nagangkasanay sa motorsiklo sa bahin sang Rojas Boulevard sa Hunyo 2. Nagtanyag si Dagsil nga sugato ng Yanobia nga si Colyada sa Integrated Advanced Command Post 2 sang Task Group Laban COVID-19 Water Cluster nga nahamtang sa North Harbor. May kabudlayan si Colyada nga makapangita sang salakyan papuli matapos ang 24 oras nga duty sa IACP-2. Rason nga gintinguan sini nga matawgan ang pareho nga PCG personnel para sa sleeping areas apang ang barracks ang ginpaydalom sa quarantine matapos gindeklarar nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka PCG personnel nga nagpahuway dito antes paginpagwa ang resulta sang RT-PCR test. Tungod sinigin dulong ni Dagsil si Colyada sa Coast Guard base Taguig Barracks para makapahuway para sa makapoy nga duty. Handa naman ang duha nga sabton ang penalidad. Tungod sa natabo, mayara na sang shuttle vehicles ang ahensya nga manginhanda 24/7 para sa mga frontline personnel. Ginaduso naman ni House Committee on Trade and Industry Chairman kag Alay Buhay Party List Representative Wes Gatchalian nga kinahanglan mayara sang layi nga nagahatag proteksyon sa mga naga-shop online. Ilabi na nga madamo ang nagatiner sa balay sa panahon sang COVID-19 quarantine. Ginhimo ni Gatchalian ang palayag matapos nagpaandam si Presidente Rodrigo Duterte batok sa mga scammers nga nagapaminta sa COVID-19 pandemic. Agud biktimahon ang mga bumalakal nga sa online na lamang magbakal tungod sa kahadlok nga patapikan sang virus. Sunod kay Gatchalian nga madasig nga nagsaka ang e-commerce industry sa Pilipinas sa sulod na sa pila ka tuig. Duha man ni Gatchalian nga nagsaka naman sa 67% ang total population sang internet user sa pungsod o kung masobra na sa 73 ka milyon nga nadugang. Apang tugtub subong, wala pa sang layi nga nagahatag proteksyon sa mga konsumidor nga naga-intra sa e-commerce industry. Nagpangabay ang Malacanang sa publiko nga magpatigayon sang online protest sa maabot ng Independence Day sa Hunyo 12 para matuman ang social distancing requirements sa tion sa COVID-19 pandemic. Ginehemplo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga sadtong Mayo 1, Labor Day, may ginpatigayon nga online rally sa tion sa Enhanced Community Quarantine. Nanawagan si Roque sa mga lugar nga may mataas nga risgo sang COVID-19 nga hindi pag-ilapas ang quarantine rules kagay sang physical distancing. Ini ang palayag ni Roque matapos ang report sang pagwa sang peke nga Facebook account sa mga estudyante kag alumni sang mga nagkalain-lain nga eskwelahan nga nagaprotesta batok sa anti-terror bill. Ginpahayag naman ni Philippine Drug Enforcement Agency Director General Wilkins Villanueva nga blanco pang otoridad angot sa ginalinan sang masobra 800 ka kilos ang suspected shabu nga nakumpuskar sa otoridad umpisa bulan sang Enero. Ginpahayag ni Villanueva nga nagpadayon ang ginahimo nga profiling agud may buluan kundi ng source sa mga nakumpuskar nga droga. Sino pa kay Villanueva nga magluwas sa profiling, nagapagigangot man ang PIDEA sa ilang foreign counterpart. Ang PIDEA, PNP kag Dangerous Drugs Board ang nagpresentar sa media sa pila ka porsyon sang 890 ka kilos ang suspected shabu nga nakumpuskar sa 25 ka anti-illegal drug operations halin Enero 1 tubtob Hunyo 4. Suno kay PNP Chief General Archie Francisco Gamboa, 93% sa nakumpuskar nga shabu ang resulta sa 4 ka adlaw nga ginapatigayon sa bulan sang Hulyo. Ilabi na ang masobra 5 bilyon pesos nga balor sa ginasuspetsyohan shabu nga nakumpuskar sa Marilao, Bulacan sang Hunyo 5. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Chief Director
Jenna Wilkins Villanueva nga ila pagalagson ang mga puppet masters o kon ang mga persona sa likod sang pagsulod sang iligal nga droga sa Pilipinas. Ini ang palayag ni Villanueva matapos na recover ang 5 kabilyon ka pesos nga balor sang droga sa Marilao, Bulacan nagligad nga semana. Sa press briefing, ginpahayag ni Villanueva ang mga puppet masters ang wala nagabaligya sang droga kag iniya nagapatawag kag nagamando lamang. Suno kay Villanueva, may iban yung puppet master ang yara sa pungsod, samtang iban ang nagatiner sa luwas sang Pilipinas. Ginalantaw ni Villanueva nga kung hindi madakpan ang mga puppet masters, magapadayon ang pagsulod sang iligal nga droga sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Kag sa ato naman, mga kaaksyon, nakibalo ka mo bala nga sa sininga panahon, importante gyud ang aton nga ikaayong lawas. Agud malikawan ang balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Sunzone Plus Gold, mga kaaksyon. Ang Sunzone Plus Gold, mas ginpa-improve kag mas epektibo na, bangod mayara inisang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig bulong, batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag bukol, kag iban pa. Ganit sa aton mga kaaksyon, magamit na sang Sunzone Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Inyo yung mga tiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod gasyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,